Jesus, kag makita man sang mga imo kaanakan, Lord, kag magamit, Lord, kami nga maging ano man kami, Lord, maging progressive man kami sa imo kingdom. Kag thank you, good Father God, nga miskin ano man ang amon mga ginaagyan sa kabuhi, able kami gyapon makabulig sa amon isig kapareho para ipakita ang imo nga gahom, Father God. Kag thank you man sa life ni nanay nga naka-witness siya, Lord, kung ano kakaayo sa iya nga life. Kag thank you man, Lord, sa iya nga makita man namon, Lord, kung ano kakaayo man sa amon nga life, nga despite sang mga ginaagyan namon nga kabudlay, may ara pagid mas budlay pagid ang ginaagyan kaysa sa amon. Kag Lord, gin-bless mo kami, Lord, para maging blessing kami sa iban. Thank you sa Lord. Kag thank you man sa imo nga bugay nga ginhatag sa amon, nga able kami maka-share man sa amon nga blessing. Kag sa mas nang nakataas pagid, Father God, nga mga tawo nga imo gintandog, nga gin-bless mo pagid, Lord, para maging ng channel sang imo nga blessing. Thank you, good Lord. Thank you sa life ni nanay. Kag thank you sa iya nga balay nga ginhatag mo, Lord, nga gin-provide mo sa mga food nga gin-provide mo sa mga tawo nga gintandog mo. Thank you, Holy Spirit. Kay ikaw, Lord, nagatandog sa ang tagsa-tagsa nga tagipusoon. Kag Lord, patawara kami sa mga masala, hindi mo kami perfecto, Lord. Pero Lord, ginatry namon nga i-please ka, kag wala nang iba. Hindi ni para sa amon, ginahimo namon, Lord, kung para sa imo nga glory, Lord, kag sa imo nga sa ngalan ni Jesus nga imo anak, Lord, kag amon manluluwas. Nay, sundon mo kanay, ha? Jesus, ikaw ako manluluwas, kag ikaw lang gid ang magagiho kag maghikot sa akon nga kabuhi. Ano man ang matabo sa akon, ikaw nang bahala sang akon nga kabuhi. Ano na ba tiyagan mo, Nay? Mayo man. Lord, thank you, good Lord. Thank you sa life ni nanay. Thank you, Lord, nga nakita man namon nga ang future gali nga waay Ginoo, Lord. Mga budlay gid niya. Kag Lord, thank you so much sa mga tao nga gintandog mo nga nakilala naman si nanay. Kag Lord, ikaw lang bahala sa iyang life. Kag ano man, Lord, ang plano mo sa iyang future, kung gamiton mo pagid sa Lord nga damot pagid may matandog sang iyang life. Kag ano man, Lord, ang mga nagyan ni nanay, ikaw lang, Lord, magaupod sa iya kag maghatag siya peace kag comfort sa adlaw-adlaw sa iya nga pag-isahanon, updan mo siya, Lord. Send your holy angels around sang siya nga balay, sa iya sa pagtulog, sa iya ano, Lord, sa iya nga adlaw-adlaw nga gihudi nga siya lang isa. Keep her safe, Father God. Thank you, Lord. In Jesus' name, amen. Always Jesus' name. Good night, ha? Salamat. Lord.